Hotline. Online sa hotline. Pero diri kita na hibalon naton sa author sang sining House Bill 999. Grabe ba? House Bill 999 nga ginduso ni Congressman Greg Gasataya, may counterpart man siya nga nagduso sinilain man nga na-produce the same on purpose ang congresswoman sang 4th District sa Negros Occidental. We have Congressman Greg Gasataya on the line. Kong, kumusta ka na nung pawan ka na after sa linog kapon? Actually, yung hagdan na okay. Pati ka kuson. Aha. Gapon daw, siling ko nakita ko sa post mo, naglingin kitang imo sining kwan, ulo sang pagtayog kong. Nagkapon no ang earthquake nga nagdunta diri sa Luzon action but so far okay naman kita. Aha. Why man sir mga evacuation no sa ginatiniran ninyo kapon? Wala man sunod kiti siyempre ginawa lang tautan na kiti usually if may mga instances ka pwede kita himo man sang tikang but so far so good man action. Aha. Kung, by the way, ang House Bill 999 mga kwano, 3 ni kanyo talas, ano, the Heart and Kidney Center ang purpose ni Kong? Action Art ni siya isa ka refiled bill no sa Refiled. previous Congress o gin-file ko ni siya sang 18th Congress naka-hearing na ni sa Committee on Health no may recommendation na but wala ko ni mapatapos last Congress. That's why nga gin-file ko liwat sang July 1 ang ining hagda na magatukod sang Bacolod Negros Heart and Kidney Center no ang intensyon naton sini is correct lang ginhambal mong kadamo nagid sa makauturan especially sa makaprobinsyanan bala way masugpunan ang kabuhi kaya hindi kasarang magpadala sang ila himata kag pasyente diri sa Manila no nga nagasuffer sa blatian heart kidney kag iban pa man nga mga serious kid nga mga ailments nga wala sang affordable nga healthcare services nga ra sa aton sa Bacolod ug Bilog Negros Sectional. Yes. So, bali ang hagna, Bacolod Negros Heart and Kidney Center, doon mo na siyang guwa niya. Correct, actually, amo na siya nga aton gin-file previous Congress. Okay. Kag acting gidala nato hindi lang niya kay Bacolod no kay I mean once himuon siya sang national government then ang makabenepisyo sini hindi lang dapat kita dara sa Bacolod no kundi ilog na Negros no. That's why when mako nagambal Occidental kay we're looking at the possibility of having the Negros Island region including Siquijor. So at least daw proactive na lang ang mga measures. So pero tinutuyo naton nga makapuli kay makaserbisyo kini sa aton nga makauturan sa Bilog na Negros kag sudad sa Bacolod. Okay. So ano sir, do kaanggid lang ni ang ginaduso man ni Congresswoman Attorney Juliet Ferrer sang 4th District sang Negros? Yes, similar intent ni siya. Action Art no Palarias ni siya tinutuyo no nga magtukod sa mga specialty centers no for heart, kidney, tagang kay kung Juliet includes also lungs action. So bali heart, lungs and kidney center daw mo ni siya. Correct. Nang parehas bla diri sa kwan sa Quezon City, no kundi kita diri kidney center, may heart center, may lung center, no. Actually, ang kanami gani kiti pagsona sang mandigin mention gid ni sang presidente no so pag-mention niya I think do dako gid ka butang ina para sa amon man nga nag-file sang bills to that nature no kung direction man nga luyag gimuon sang presidente no mabutang sa mga medical centers which will cater to this kind of ailments hindi diri lang Metro Manila kundi outside of Metro Manila sa mga kaprobinsyanan. Yes.
Kag isa diri kiti why man malain nga nagandom kita sinimo. Like for example, sino bala maguna-una ang imo Bacolod General Hospital nga duso man ti na approve na, and as a matter of fact daw ginahulat na lang kung saan ugid mag-start ang construction. Pero ti ini ko madayon kung most likely kung ma-approve ini siya nano ina mangita naman talute nga bulutangan sini kag nanong system sinaman. Action Art, ang purpose naton sila nga it will be a separate separate nga medical facility. Okay. Focus siya is only for those ailments, heart and kidney related nga mga illnesses, amo nang tutok jabi. Kiti kabalo kita kung ibutang mo pa ni sa mga hospitals naton dira nga government hospitals, kuan ni gamay na kayo na, no? So dapat may separate facility mangita sang panibagong lugar nga butangan, patindugan sang struktura. But ang binta siniti, this is going to be a project sa national government and will benefit the entire people of Negros and Bacolod. Yes. So, na-file mo na ni and most probably matalakay ni for first reading. Actually, na-refer na ni siya Action Arts Committee on Health. Then, siguro, once mag-convene ang committee ba, mapatawag na asang hearing and makasugura na ang pag-deliberate sini nga mga bills naton Action Art. Yes. So, good luck, no? Kag thank you for the initiative kong makabuligid not only for Bacolod noon but for Negros. Now, ma-check lang ko ay anong update sir sa Bacolod General Hospital. What was the latest? Ang Bacolod City General Hospital nagpadala na sa akon na draft na memorandum of agreement ang Department of Health kay ini ipasulod niya sa syudad, no? This is going to be an agreement between the city and the national government, no? Parte sa pagpatukod sa hospital, no? So probably by next week basi hopefully mapasulod na ni sa kwan sa sanggunian, no? Parang at least mapirmahan na ni Mayor Albi ang ining kasugdanan between DOH and the city of Bacolod, no? Kay actually may mga tentative na kami nga schedule for groundbreaking, no? Okay. Although supposedly initani nga week, no? But din pa kamayo naton nag-signify man si Senate President Pig Supiri willing siya magkadto. So very good. Amon sa iya sini nga schedule, no? Timing man siguro by that time kasi tapos naman ang MOA, nakapirmanay naman MOA, ang mga implementing rules na huma naman, kay ang bidding sa region tapos na ya, ang diri na lang sa Atons Bacolod, no? Kami second phase ng bidding. Napatigay yun man for the 250 million na pundo from Department of Health. Yes. And most likely by August gini siya ma-implement. Yes, definitely. Ini nga August masigura na kiti sa action. Sige. Kung good luck sa imo, thank you gid sa pag-update, no, karon nga aga kag good luck kabay pati kabalo kita very supportive mga upod mo dira sa bahin sang Kongreso, both ang Senate kabay pa may counterpart man nga bill nga iduso agon na mag-support sining panibag-o naman nga inisyatibong hinimo sa imo talatapan. Salamat gid kong kag God bless. Salamat man. Action Art, more power sa inyo dira may nagagit. Action Hotline. Congressman Greg Gasataya sa Lone District sa siyudad sa Bacolod